kalipay sang aton pinalangga nga mayor ang ining oportunidad sa paghatag sang high-quality internet connectivity para sa madasig kag padayon nga pag-uswag sang aton digital transformation sa aton syudad. Suno kay Ana Paula B. Villaflor, Industry Head sang Key Industries 5 Visayas South Enterprise. So, unahon ang City Hall. Tapos, after sang City Hall, may iban man nga locations within the city nga ginapa-implement man part sina sang aton nga Memorandum of Understanding. So, hindi lang siya ang City Hall lang. May ara man iban nga locations like atong District Plazas kag Esplanade. Pero mauna lang ang sa City Hall kay mas amo ang importante para sa mga mga Ilonggo. Amat-amat na ginapatuman ang pagpasangkad sang aton Wi-Fi internet connectivity sa Iloilo City Hall kag sa mga public plazas. Ini nagapatimaan lang sang padayon nga pag-uswag sang aton pinalangga nga syudad sang Iloilo.